Sequencing of events. Identify sequence of events. First, next, last. Ang mensahe naton para sa subong nga adlaw amo ang kahibalo ako magpasunod sang una, sunod, kag katapusan sang akon aktibidades. Subong nga adlaw, padayon kita sa pagtuon sa pagpasunod sang mga hitabo. Una, sunod, kag katapusan. Sabtan naton ang ini nga buluhaton. May titulo ini nga, Let's Sequence the Cards. Pasunuron ang mga hitabo. Isulat ang numero 1, 2, kag 3 sa gamay nga kahon. Sa una nga grupo sa lalagway, diin ay han sa ila ang una nga natabo halin sa pagtulog. Ang una, ikaduha, o ang ikatatlo. Husto, ang una, amo ang nagbugtaw pa lang sa katre kag nag-inat sa iya mga kamot. Gani ang isulat naton amo ang numero 1. Sunod nga nahitabo amo ang insakto liwat. Ginhimos na sang bata ang iyang ginhigdaan nga katre. Gani gisulat naton ang numero 2. Kag ang katapusan nga nahitabo amo ang very good mga bata. Hipid na ang hiligdaan o katre. Isulat ang numero 3. Diri naman kita sa sunod nga grupo sa mga laragway. Nagutom na ko. Di inayhan sa ila ang una nga nahitabo. Ang una, ikaduha, o ang ikatatlo. Insakto. Makaod na kita. Pero dapat una nga imuon amo ang magpangamuyo. Pasalamat sa Ginoo sa grasya kag pagkaon nga aton ginabaton sa adlaw-adlaw. Gani isulat ang numero 1. Sunod nga nahitabo amo ang very good mga bata. Tapos pangamuyo, pwede na kita makakaon. Gani isulat ang numero 2. Pagkatapos kaon, ano ang sunod nga nahitabo? Husto mga bata, hugasan ang mga pinggan nga ginkan-an. Amo ini ang numero 3. Tapos na kita pamahaw, kinahanglanan naton maghimos para sa aton pag-eskwela. Ano ay hanang una nga nahitabo sa mga laragway? Ang una, ikaduha, o ang ikatatlo. Insakto. Isuksok ang bayo. Isulat naton ang numero 1. Sunod nga nahitabo amo ang insakto liwat. Isira ang mga botones sang aton bayo. Ang numero 2. Kag pagkatapos, handa na kita sa aton paglakat. Ang numero 3.